88.1 Kader FM. Biro ang sumulat ng awiting para sa'yo, para akong isang siraulong hilo at lito. Sa akin pang mina ng piano, tiklado'y pilit nilaro. Baka sakaling merong tono, bigla na lang umusbong. Tungkol saan naman kayang awitin para sa'yo? Di biro ang gawing sukat ang titik sa tono. 10 man aking diksyonaryo kung ang tugma'y di wasto. Basta't hindi magbabago damdamin ko sa'yo. Araw-gabi nasa isip ka, napapanaginip ka, kahit saan magpunta. Araw-gabi nalalasing sa tuwa, kapag kapiling ka. Araw-gabi tayong dalawa. Biruin mong nasabi ko ang nais kong ipahatid. Dapat mo lamang mabatid laman itong dibdib. Tila 10 daang awitin ang natapos kong likhain. Ito ang tunay na damdamin, tanggapin at tingin. Araw-gabi nasa isip ka, napapanaginip ka, kahit saan magpunta. Araw-gabi nalalasing sa tuwa, kapag kapiling ka. Araw-gabi tayong dalawa. Araw-gabi tayong dalawa. Araw-gabi tayong dalawa. Lalasing sa kapag kapiling ka. Araw-gabi, araw-gabi. Araw-gabi nasa isip ka, napapanaginip ka, kahit saan magpunta. Araw-gabi nalalasing sa tuwa, kapag kapiling ka. Araw-gabi tayo dalawa. Araw-gabi tayong dalawa. Araw-gabi tayong dalawa. Wish Exclusive on Wish 107.5. What the world needs now is love, sweet love. It's the only thing that there's just too little of. Masakit, masubo, masadya,
Mabudlay. Mga naagyan nga nagatudlo sa matutuod nga kahulugan sang kabuhi. Mga kasaysayan nga sa subong nga panahon kung madumduman ginakadlawan. Mga istorya nga nagahatag inspirasyon halin sa lanari-sari nga henerasyon. Gani, isulat kag ipaambit sa diary sang inyong kabuhi. Ang Dear Life. Programa nga nagapahanumdum sa aton nga ang kabuhi magapadayon kung ang pagkikugma ara sa aton. Karina, mamati ta. Dear Life. What the world needs now. What the world needs now is love, sweet love. It's the only thing that there's just too little love. What the world needs now is love, sweet love. No, not just for some, but for everyone. Lord, we don't need another mountain. There are mountains and hillsides enough to climb. There are oceans and rivers enough to cross, enough to last till the end of time. What the world needs now is love, sweet love. It's the only thing that there's just too little love. What the world needs now is love, sweet. Masakit, masubo, masadya, mabudlay nga mga naagyan ng natudlo sa matutud nga kahulugan sang kabuhi. Lord, Mga kasaysayan sa subong nga panahon, kung madumduman ginakadlawa. our cornfields and wheat fields enough to grow. Mga istorya nga nagahatag sang inspirasyon sa nagsari nga henerasyon. Enough to shine. Oh, Gani sila kigipaambit sa diary sang inyo nga kabuhi, ang Dear Life. Programa nga nagapahanumdum sa aton nga ang kabuhi magapadayon kung ang pagigugma yara sa aton. Kanina, mamati kita. thing that there's just too little love. What the world needs now is love, sweet love. No, not just for some, but for Beautiful Tuesday afternoon mga kaalagad. Liwat na naman kita nga ma-inspire kag maganyak sa pagpadayon sang aton nga kabuhi. Diri lamang sa programa nga nagapahanumdum sa inyo of what life and love are all about. Dear Life with yours truly DJ Au. Yes, magaupod sa inyo nga mga hapon sa pagdulong sang isa ka istorya sang kabuhi, mga kasaysayan, mga eksperyensya, halin sa aton nga life warrior, sa aton nga mga letter senders. Yarang inyo nga alagad, magahulam sang inyong isa ka oras. We'll keep you company for the rest 1 hour of your afternoon. Kaga magadulong ako sa inyo sa mga istorya nga magahatag kusog, mga paglaom, paghigugma, mga pagtuo, kaga mga moments nga pwede ninyo mahibaluan sa kabuhi isang isa ka tao, ang iyang mga nagliligad, ang iyang mga embarrassing moments, ang iyang mga happiest moments, ang mga events nga hindi niya gid makalimtan sa iyang nga kabuhi. Mapatian niya na diri mga kaalagad sa Dear Life. Ginatamyaw gid nato ng aton nga mga kaalagad sang mainit kag puno sang paglaom nga hapon. Yes, sa mga nagapamati sa aton nga Casa official Facebook page, aton nga mga viewers, ang aton nga mga listeners, naka-tune in na sa ilang nga mga radyo sa 88.1 Kadar FM, sa ilang mga FM radios. Ang mga kaalagad naton nga nagatutok man sa aton nga live streaming sa aton nga YouTube channel.
Yes, madamo gid nga salamat sa inyo padayon nga pagpamati. Kita ni subong nga hapon, pahulmo nyo na naman ako sa inyong gamay lang nga portion sa inyong nga hapon para magdulong sa inyo sa isa ka matahong nga istorya. Sa malipot lang tinion mga kaalagad magtalakay kita or aton pagasudlan ng istorya sang aton nga letter sender subong nga hapon. Samtang nag-prepare ka mo da sa inyong mga preparation or may mga trabaho pa ka mo nga wala niyo pa natapos or may ara ka mo da nga time para magpahuway. Another mountain. Pwede gid nga makapamati man ka mo samtang nagapahuway-huway mga kaalagad or may ara ka man da ang ginakaon-kaon. Our oceans and Or diin man ka mo nga bahin sa aton nga probinsya. rivers. Kung ara mo ka mo da sa inyo mga panimulay mga kaalagad, maayong hapon da sa inyo. Kung ara ka mo da sa inyo mga pwesto, maayong hapon dira sa aton nga mga kaalagad sa mga local markets naton, sa lipunan, kag sa tag sa mga munisipalidad. They love what the world Or kung sa mga terminals mga kamudira, sweet or love. ara ka mo sa mga eskwelahan, Just especially ito mga teachers nga bisan one. naga-online class na o kinahanglan pagid magkadto sa eskwelahan Another meadow. para mag-duty. There are corn Maayong hapon sa inyo mga kaalagad. enough to grow. There are Kagkabay pa nga ara ka mo subong sa maayong nga lawas. sunshine. Subong nga week do hindi gid masyado nga maulanon mga kaalagad. Although may mga time lang nga medyo nagatalisik. Pero mainit gid ang aton nga mga inadlaw. Sweet love. It's the only thing Nag-enjoy natin mga kaalagad ang sunlight. to Basi susunod na naman yung mga inadlaw kasi mag-inulan na naman. now. Gani samtang ari pa ang init. Pag ano na kamuda, pag pamulad na kamudira. Sa mga kinahanglan nyo ibulad or maglaba na kamuda. Or tapos na kamulaba kang nagmalala na ang inyong mga abayo dira agin panghalay. Yes, madaming nga salamat sa inyo nga time subong nga hapon. Kag oras natin mga kaalagad, it's 17 minutes after 2. In the afternoon mga kaalagad, kag bago kita magbasa sang aton nga sulat from our letter sender, ginatamyaw danay natin sa maayong hapon si Ma'am Julina Silva Villegas. Yes, good afternoon man ang Apple, stay safe. Maayong nga hapon sa imo be. Kag of course, maayong hapon man sa aton nga solid supporter diri sa aton nga live streaming sa Facebook, si Mama Ming, si Ma'am Carmen Wego. Maayong hapon sa gwapa nga DJ. Sana all gapa charot. Daw salamat Mama Ming sa pagpamati. Kag subong man sa aton mga kaalagad nga pamaagi sa ilang nga mga radyo, especially dira sa Sitio Tag-Aw, Dumaraw, Capiz. The only thing that there's just Aton nga mga kauturan dito sa Sitio Tag-Aw nga pero may nagapamati sa aton nga mga programa. no, not just Kag subong man naga-enjoy naman sila siguro. every Basi nakaka-Facebook na sila dira or nakaka-Google. Tungod na may ara na dito nga set up sa ilang pwede na sila maka-access sa internet. Bisan di masyado mabaskog pero I think siguro mabaskog gid man kay bukidaan. Kag I hope nga makabulik gid sa aton nga mga kabataan dito nga naga-eskwela kag subong naga-online class na. Parehas man sa iba natin nga mga kauturan nga mga kabataan nga nabudlayan nga makakuha sang signal nga kinahanglan pa saka sa mga kakahuyan or mga matag-as nga mga lugar para lang makakalap sang signal. it's the only thing Sa mga mga kaalagad ang subong those struggles ng ating mga kabataan pero hatagan lang natin sila sang support. sweet Kung kinahanglan nila ang aton nga, for example, bully. Para sana kung may mga tatay kita dira nga mayad man magpa-set up dira sang mga pwede nila nga sakaan. there Di ba? Amazing gid ang aton nga mga
ginikanan nga very supportive sa ilang mga kabataan during this time of pandemic. And rivers enough to cross Kaya lahat naman ng mga kabataan nga pamati subong, till the I hope nga inyo ni siya nga hindi ka mo magpaluya. is love. Kabigan nyo ni siya nga isa lamang ka paghangkat sa inyo bilang isa ka estudyante. To Kaya bala man natin nga hindi mahapos mga estudyante. it's now. Kag subong kinahanglan gid natin ang ginatawag nga disiplina kag pasensya. No, not just Kaya tungod tanan makita na apektuhan sang pandemya, kag sa kung ano-ano pa nga kalamidad. Lord, we don't need Gani kung kaya nyo man nga atubangon ina sing with happiness, with joy, with patience. there are some I'm sure makaya nyo gid na mga kaalagan, di lang ka mo magpa-stress, di lang ka mo magpa-depress. if you want. Okay, sa ito nga mga tinion na kita naka-experience man kita mangin estudyante. Although wala man nato na experience ang amo sini nga pandemya, pag nag-online class na lang. Sweet love. Pero may mga time man nga kaparehas man sila, nabudlayan man kita like kung malayo ang aton nga eskwelahan, kinahanglan naton magutos ng pila ka kilometro para lang makaabot sa eskwelahan. So hindi man gawa pareho sa mga sitwasyon subong, pero parehas man lang na sila nga mga paghangkat sa aton bilang mga estudyante. Gani hang in there mga kabataan naton. Kaya naibaluan namon na kayang-kaya nyo gid ina. Just reach out for support sa inyong nga mga families, sa inyong mga abyan, sa inyong nga mga kalapit dira balay kung hindi nyo gid kaya. Be strong gid mga kaalagad naton, aton mga lamharon. Sweet love. Alright mga kaalagad, umpisahan na nato ang pagdulong sa inyo sa isa ka matungong nga istorya from our letter sender. And take your time mga kaalagad. And if you want to leave a comment sa aton nga live streaming, feel free mga kaalagad. So, pwede ka matakabutang sa inyong mga greetings, mga shoutouts, or may mga panugyan ka mo sa aton nga letter sender. Meron ka mga message sa aton nga mga kaalagan nga nagapamati subong. Sweet love. Yes, feel free mga kaalagad and keep tuning in. There's just too little love. What the world needs now is love. Sweet love. No, not just for some, but for every.
Dear life, gapatigid ako sa ginahambal sang iban nga ang mga bata kag kasapatan nakakakita sang mga bagay nga kita nga mga tigulang na or mga adults nga hindi makita. Ini nga idea may ara ako pagpamatuod sa akon karanasan bilang isa ka iloy kag isa ka anak sang akon nga amay. Si Papa napatay sang tion nga ang hinipo ko nga babae. 4 years old pa lang. Nakita ko gid ang pagka-close nila nga duwa. Gustong-gusto ni Papa ang bata ko nga ini. Ginaspoiled pa gani niya. Ginabakal tanan niya nga gusto. Ang pangalan sang hinipo ko, si Vanna. Gustong-gusto man ni Vanna si Papa. In fact, hindi niya gusto nga malayo ini sa iya. Gusto pa gani niya maghampang kay Papa kaysa sa mga utod niya. 3 ang bata ko. Ang subang babae, masunod sa iya lalaki, kag si Vanna na ang hinipo. Gin-enroll ko si Vanna sa ballet tutorials kag every time magpuli siya halin sa iya nga practice, gasaot siya. Kag napakita niya kay Papa, kag lipay-lipay man ang amay ko. Ginahulat niya gid na si Vanna matapos kag palakpakan niya kag ihambal sa iya nga nami-nami niya magsaot. Lipay-lipay man ang bata dason. Upod man sila permi magkaon. Kung mag-istorya man sila nga duwa, daw wala katapusan. Kag si Vanna man, istoryahan niya man si Papa sa mga fairies kag unicorns. Si Papa may alaga nga isa ka puppy. Ginhatag ini sang kumpare niya kay nagbata ila nga ido nga babae. Mahiligon gid abi si Papa sa mga sapat labi na mga ido kag kuring. Lason man ko nga ang mahiligon man ako kag mga anak ko. Nagdako man ko nga may alaga kami nga sapat kag hasta subong, amo man gihapon. Ang name sang ido ni Papa si Gero. Kag may mga tricks si Papa nga ginapahimo niya kay Gero nga nalingaw man si Vanna. Kung habala ni Papa si Gero nga give me your hand, ginahatag niya man either ang wala or tuo, kag ilugon man ini ni Vanna. Sang napatay si Papa, grabe gid ang pag-worry ko kay balaan ko gid nga masubuan si Vanna. Upod sila pirmi magkaon, magdulong sa iya sa eskwelahan, sa iya dance practice, maghampang bisan diin lang. Daw tama gid sila ka-inseparable. Hindi na sila gusto maghiwalay pa sa isa kag isa.
Kag isang tion nga tapos nga nalubong si Papa, wala pa gid ako ka istorya kay Ivana. Hindi ko makahibalo kung paano ko mahambal sa iya nga wala na si Daddy Mel niya. 4 years old pa lang si Ivana. Hindi ko mahibaluan kung mabaton niya or kung ano ang iya nga mabatsyagan. I am a single mom. Kag hindi ko mabasol kung ang mga anak ko ga-crave sang isa ka amay. Si Papa ang nagtindog nga amay sa mga anak ko. Amo na nga pamatsyagan ko sa napatay siya, daw nadulaan man ko sang isa ka kamot. Kin-explain ko naman sa duwa ka bata nga wala na si Daddy nila Mel. Si Vana na lang gid. Nag-abot ang time nga nag-decide na ko nga isugit na kay Vana nga hindi na gid niya makita si Daddy niya Mel. Gindala ko siya sa kwarto namon. Then ginhambal ko sa iya nga kinahanglan na ni Daddy niya Mel nga magkadto sa isa ka lugar nga hindi na siya magmasakit. Ang balis lang ni Vana sa akon amo ini. Oo mama, balaan ko hambal niya hindi ko kuno dapat magkasubo. Ginpanumdum ko basi ginhambalan na siya ni Papa bago ini napatay or sometime nga naga masakit na siya. Pero hindi man ko sure kung saan o. Pagkatapos ng pila ka adlaw, na-notice ko nga may ginakadtuan siya nga area sa balay. Kagaisahanon lang siya nga gapinatawa. Or may ginaistorya siya kag every time magsulod ko sa kwarto. Kag makita ko siya, nagauntat siya dason. Sa iya nga mga ginaubra. As if hindi niya gusto nga makita ko ang iya ginaubra. Kag kung pamangkuton ko siya, kung sino ang kaistorya niya, mahambal malang siya na wala sa kunosang kaistorya. May time na nakikita ko siya nga gasaot bisan wala siya upod. Kag may ginahambal siya like, lantawa kung ano ako nasaot. Kag mabaw siya dason. Kung sa masami makadto siya sa kwarto ni Papa, kag ginakadtuan ko siya para pagwaon. Kag wala man ko makita nga signs nga nasubuan siya or nagatangis kay wala niya naman nakita si Papa. Ang duwa ko nga bata, hala nila permi miss na nila si Daddy nila Mel. Pero si Vana, waay gid gahambal sini. Masinadyawan man si Vana gihapon, halin sang buhi pa si Papa. Isa ka adlaw nagbugtaw ako mga alas 11 na guro ato sang gabi. Kag nainubol nako ilihion. Sang pakadto nako sa CR. Nakita ko kasiga pa ang suga sa sala. Kag may nabatian ako nga gahambal, kag pinatawa. Hinadukan ko gulpi. Nagsid-in ko kung diin halin ang tingog. Kag nabatian ko gid ang tingog ni Vana. Kaupod niya sigero, kagahampang sila.
Ginatunan niya si Gero sa mga tricks nga ginatudlo man sadto ni Papa. Ginabutang ni Gero ang iyang nga tiil sa kamot ni Vanna nga sadto kay Papa niya lang ginahimo. Sa nakita ko ato, hinali nga nagbalik ako sa ako nga kwarto. Kag ginlubong ko ang itsura ko sa unlan kag nagtinangis. Ang katunga sa nabatsyagan ko amo ang kahadlok kag ang nabilin amo ang kasubo. Wala ako naging tawag si Vanna kag ginpabayan ko na lang siya sa iya ginaubra. Kaya nakita ko mayan nga nalipay siya. Sa panumduman ko, siguro gabanding sila ni Papa. Hasta nga natulugan ako sang amo sa to nga mga panumduman. Then pagkaaga ginistorya ko si Vanna. Ginpamangkot ko siya kung sino ang kaistorya nila ni Gero. Sang gabi nga ato nga nakita ko siya sa sala. Gintulok niya ko kag ginsinghanan nga wala ko kabalo. Ginpalampas ko ato. Ginumpisahan ko siya obserbar sa iya nga mga ginahimo. Ginasundan ko siya kung diin siya magkadto bisan diin nga lokasyon sa balay. May time nakahambal si Vanna nga wala na siya diri gakadto. Namangkot ko kung sino ang wala na diri gakadto. Sabat niya, wala, mahampang na lang ko. Wala gid ko nakakuha sang insakto nga sabat. Sigero naman ang alaga ni Papa nga puppy wala na nagkaon kag pagkatapos sang 2 ka bulan nga napatay si Papa. Nakita na lang namon siya nga patay sa sala. Tanan nga mga bata ko, ilabi na si Vanna, nagtinangis sa pagkamatay ni Gero. Ako man, grabe ang hinibi ko. Tanan, nadulaan kami sang handumanan sa amon kay Papa. Hasta subong, hindi ko man gyapon ma-explain ang mga nagkalatabo sa mga actions ni Vanna. Gusto ko lang is maging peaceful na si Papa. Kag tani si Vanna, makasugid sang iya mga nakikita, agod hindi na ko magpinanumdum pa sang kung ano-ano. Miss ko na si Papa, kag masadya gid ko sang ilang nangin relationship sang akon nga mga anak. Hambal nila sang iba nga babayi, ang ilang knight in shining armor among ilang mga bana. Pero si Papa, siya ang akon nga knight in shining armor. Siya ang nagsilbi nga soldado ko, ang protector ko, halin pa sang gamay ako, tubtub subong nga may mga bata na ako. Hindi ko gid pag-untatan nga iistorya sa akon mga kabataan kung ano siya kaayo nga amay sa akon.
Kag ginapangamuyo ko nga tani mag-abot ang tion nga maintindihan sa mga bata ko kung nga man nga kinahanglan na maglakat sang daddy Mel nila. Madamo gid nga salamat sang sining oportunidad. Kabay pa nga tanan kamo. Kung may ara man kamo nga tao nga nihidlawan ninyo. Mga tao nga nagtiliwan sa inyo nga kabuhi. Mga tao nga abi nyo ginbay-an kamo. Kabay pa nga magapati kamo nga ara lang sila sa inyo tagipusoon. Sincerely yours, Hazel. Mga kaalagad, nabatian ninyo ang istorya sa ating letter sender nga si Hazel. As unang-una, madamo gid nga salamat sa ating letter sender. Maayong hapon sa imo, Ma'am Hazel. Kag sa imo nga mga kabataan. Kag thank you sa pag-share sa imo matahom nga eksperyensya. Nami gid sa pamatyagan nga mabatian ang relationship sa imo nga papa kag sang imo nga bata nga si Vanna. Diba? Manami gid nga relationship kay ang bonding gid nila ya do ano gid do ko lang taon mo do very unconditional love. Matuod-tuod gid nga paghigugma. Kag out of sa nabasa naton kag nabatian ninyo mga kaalagad kunang taon naton ang iya nga lesson nga ang paghigugma though it does endure beyond the veil. Ang mga pinalangga naton nga nagtaliwan na hindi na sila madula as long as ara lang sila sa aton nga tagipusoon. Siguro maano lang ang ilang lawas, mapatay ila lawas. Pero their memories, their love for us will always be there. Hindi na siya madula. It's forever. Wala bisan magtigulang ka pa, madumduman mo ang ina nga tao sa imo nga kabuhi. Kag ang tanan ninyo nga gin-share nga mga experiences and moments kung panumdumon nimo makapasadya man gihapon sa imo. Kag kay Ma'am Hazel,
No, ang closeness sang imo nga bata sa imo mga anak, ilabi na kay Ivana, siguro doon nagpasadya man sa amon sa samtang nagapamati kami. Kag sang time nga wala na si papa mo, kag siguro sa to nga time daw hindi mo makita nga nagakasubo siya or wala gid siya gatangis. Do isa gid na siya kapag pamatuod nga daw wala gid siya or wala ka mo ginbayan sang inyo nga papa or sang imo nga papa, Ma'am Hazel. That somehow, somewhere, wala niya kamo ginabayan kag ara lang sila da sa palibot ninyo. O, nagaupod kay Ivana, ka nagaprotekta sa inyo tanan. Para sa akon, Ma'am Hazel, kung lantawon ko ang sitwasyon pamaagi sa imong nga sulat, or kung ano nagkalatabo after nga napatay si papa mo, feeling ko para sa akon, ara man gihapon siya da sa inyo nga balay or sa palibot niyo lang. No, bisan after nga ginlubong na siya, siguro para buligan ka mo nga kumbaga ang inyo nga nabatsyag nga kasubo sa iya paghalin, sa iya pagdaliwan, mapahagan-hagan. Nga kung syempre ikaw iya na panumdum kay ikaw isa ka single mom nga siguro na panumdum niya man sang time nga nagmasakit siya nga kung maglakat siya or mapatay siya, sino na lang ang kaupod mo nga mag-alaga sa imo nga mga anak, sino ang ma-assist sa iya. Amo na nga siguro sang time nga nadula siya kag na-notice ni mga daw wala gid nasubuan si Vanna. Pamatyagan ko, Ma'am Hazel, that he is there to assist you, to make you feel nga hindi ka na mag-worry kay tungod nga ang kasubo nga nabatsyagan nimo hindi na madugangan. Kung makita mo pag hindi kakasubo ang imo nga anak, amo na nga ara man siya gyapon. Ginapa-feel niya kay Vanna nga ari lang siya di, ara lang siya da, hindi niya kamo pagbayan. Whether lantawon yung man na as paranormal or hindi, di ba? Ini nga mga events kag moments sa kabuhi ta daw nakaka-relieve sang aton nga pagka-miss sa isa ka tawo nga nagtaliwan na, di ba la? Siguro ang mga nagapamati subong kung lantawon nila ang sulat ni Ma'am Hazel, mambal sila daw paranormal na klase sang istorya. Itungod sa mga situation or mga circumstances nga ginpang state ni Ma'am Hazel sa iyang nga sulat. Nawa na nakita ni Ma'am Hazel nga do may kaistorya siya or may ginaistorya siya nga wala man, nga isanon lang man siya. Or may tinion sa to nga hanagop na, nagapinatawa pa siya upod ng iyang ido nga sigero. Diba kung nantawa ni mo daw, hala, sino ya kaistorya? Sino bala? May ara bala nga something sa balay ni Ma'am Hazel nga hindi ma-explain, nga supernatural or kalag. Many times naman natin istoryan mga kaalagad ang nahanungod sa paranormal. But the point is, diri sa sulat ni Ma'am Hazel, ini siyang classes sang experiences nga kung si Ma'am Hazel ang pahambalon, di niya gid ma-explain. Pero somehow nakabuligid sa ila nga mapahagan-hagan ang ila nga nabatsyag. Kag how I wish man nga na-experience kumanto bisan nato ng mga kaalagad nga pamati subong nga ma-experience man naton, di ba la mga kaalagad, kung may ala ka mo nga napatay nga isa ka palangga ninyo sa kabuhi. Kung napatay siya abi, di ba may ara nga tinion nga ginapanamdum nyo or gina-wish nyo nga tani magpakita siya sa inyo or makita or mabatsyagan nyo lang ang presensya niya. Pero bisan ano naton do wala man. Ako, for example, isang napatay si tatay.
gusto ko gid siya nga mapakita sa akon, or like may ara abi moment nga mabatyagan ko lang siya nga ara siya, or makaptan niya lang akong kamot bisan malamig lang da. Pero ang natabo lang is sa damgo ko lang gid siya nakita kag na istorya. Kag sa damgo nga ato do wala ko man gani nahambal akong gusto nga ihambal sa iya. Di ba la, do gusto man na naton nga if tuod man na ang paranormal or hindi, or may mga kalagid man nga pwede naton or pwede pa diri maglagaw-lagaw sa aton sa kalibutan nga ini. How I wish na mabatyagan mangyapon naton sila, or even makita lang itsura nila, pero hindi man naton sure kung may itsura pa sila. Pero kay tungod nga hidlaw-hidlaw na kita sa ila, we still wish, biskan wishful thinking lang na mga kaalagad, ginahandom gid naton nga makita sila liwat. Kag bisan ng iba nahadlukan. Pero syempre when it comes to our loved ones, di ba la? Oo, ang iban, like mahibaluan ninyo or mabatian ninyo nga mayara ka mo nakakilala nga nagpakita sa ila, or naghahambalabi sila nga nagpakita sa ila ang mga nagtiliwan nila nga mga mahal sa kabuhi. Di ba mahadlokan ka mo? Pero kung matabo gyud man na sa inyo actually, daw hindi man kadadlukan kay tungod ina nga mga tao kilala nyo, palangga nyo, di ba? Kasi ano pa na sila, or magpakita abi sila nga parehas sa ginahambal sa iba nga nagapakita sa ila. Hindi man natin sure kung ano natin mabatyagan, pero for sure hindi gid kita masyado mahadlukan. Kag kay Ma'am Hazel, curious lang gid ko kay syempre sa kay Vanna bala kung sino ya ka istorya, di ba? Or nakikita niya gid man ang kalag ni papa mo, di ba? Or kung tuod gid man ang nakikita siya ni Vanna abi si papa mo, maybe ginahambalan siya ni papa mo nga hindi pag-isugid sa imo, mga minabala. Kaya nakita man naton sa mga reply ni Vanna sa kay mama niya nga ginaano niya gid, wala niya gid kinahambal kay mama niya kasi sino ka istorya, kung ano yan nakikita, kung nga may nagapinatawa siya, ang kaisahanan lang siya. Or nga man si Gero, nga nagahatag na siya or nagginabutang niya na yatiil kay Vanna, nga in fact, sa kay Papa lang to ni Ma'am Hazel ginahimo, siya lang gid ang kaya sa tumakahimo, sa mga tricks nga ato. Pero, sad to nga times na nakita niya sang tinion nga hanagob na nakabugtaw siya nga ara pa sa sala si Vanna, ginhimo to ni Gero kay Vanna. 'Di ba mga unexplainable nga mga phenomena. Kag naga-wonder man kita kung naman nga hindi na pag-isugid ni Vanna. No, what if ani Vanna nga hindi ato normal? Hindi ato normal sa ato nga kalibutan. That's why ginatago niya. What if ginambalansa ni daddy niya Mel nga hindi pagyambal kay mama niya, di ba? Or what if ani Vanna nga kung isugid niya to hindi maintindihan ni mama niya, or hindi maintindihan sa iya nga mga utod, di ba? Pero either way, okay gid nga may baluan nga wala siya nasubuan, di ba la? Kag mangin hindi ato mangin sad memory sa iya ang pagkamatay ni daddy niya Mel. Nga wala siya nagkasubo, wala siya nagtangis. Or worse, ang iban gani sa sobra kasubo, hindi na magkaon ng mga kabataan. So, ang mga bata, sa pagka-inosente, no, nga, sa pagka-inosente nila, or ang nature bala nila nga innocent, no, do, ano bala sila? Do, tanan nga, first nga masulod sa ilang nga utok. Ginahamban nila dason. That is why we always say nga,
ang mga kabataan or mga gagmay ng mga kabataan, mga mga 4 years old to 5 years old or 2 to 5 years old daw hindi mo gid ni sila mapabutig, di ba? Daw wala sila gabinutig. Although may naman ng mga kabataan nga pwede man matun-an, pero most of the time ang mga kabataan nagasugid gid sang matuod. Kung sa ako niya Ma'am Hazel, maybe kung matuod gid man nga nakikita niya si daddy niya Mel, 'di ba? Ginahambalan siya siguro nga hindi pag-ihambal sa imo. Dumi na lang ako niya daw, theory ko lang. Siguro possibly para protektahan siya siguro kag ang iban pa nimo nga mga anak sang tion nga bag-o lang kamo na matyan. Kag as for Gero naman nga alaga ni papa mo, mambal ko gid nga nasubuan gid siya siguro atong napatay siya, 'di ba? After 2 months nga napatay si papa mo. Siguro mo to gid ya nangin cause or may other cause man pero wala niya lang nahibaluan or wala niya lang nakita abi mga symptoms medically base may ara man. Pero isa man guro sa mga nanging causes sang iya nga kasubo or mga cause siguro ano lang gid kay wala niya na nakita si papa mo. Kaya amo na ang mga mga pets or mga dogs, especially mga dogs, napangita gid na sila, ginapangita gid na nila ang affection, ang attention na ginahatag sa ila sa mga tawo. That's why kung may ara nga tawo nga wala sina nagapakita na consistently or wala na, like for example si papa mo itong wala na siya, wala na sa may mga mahatag or magatulo sa iya sa mga tricks or ma-belly rub sa iya or mahawid-hawid lang sa iya or mag-kiss-kiss sa iya muna ang nasubuan gid siya kay tungod wala niya na nababato ng mga affection or mga touch sa ni papa nimo sa iya, mga physical touch or human touch. So nasubuan gid siya katama to the extent nga basi wala na siya nagkaon hasta nga nanging cause ato sang iya nga death, sa iya pagkamatay. Kag siguro wala man ta kahibalo kung matuod gid man gapakita si papa mo basi may time man nga ginahampangan niya si Gero or ginhambalan niya si Gero nga magupod ka na lang sa akon. Kag kay Ma'am Hazel, sa imo man, sa imo nga na-feel, na-acknowledge ko gid ina when it comes sa imo nga bata nga si Vanna, sang time nga wala siya nagapalapit sa imo kung ano ang iya nga nabatsyagan or wala sa bala nagakadto sa imo kag ihambal sa imo nga ay nasubuan gid ko yaman muna, di ba sa mga bata, di ba may ara sila nga mga bata nga very showy gid sa ilang nga nabatsyagan, very makita mo gid vocally batian mo gid ang ilang nga na feel. Pero siguro ikaw Ma'am Hazel ang imo nabatsyagan sa to syempre nasubuan gid katama kay hindi mo gid mahibaluan kung ano gid ang na feel ni Vanna kung nasubuan gid man siya or masadya siya, di ba? Kaya di ba way isa gakadto sa imo kung ano ang mga nakikita niya wala niya ginasugid sa imo or may ara sila nga hindi nila maintindihan nga mga bagay paranormal man o kung hindi wala man sa gyapon ga reach out sa imo. Kag I can imagine kung ano ang nabatsyagan nimo nga pagkabalaka sa kay Vanna kag gusto mo lang ipakita sa iya nga ara ka lang dira. Pero siya hindi niya gusto mag-istorya sa imo kung ano ang iya nga nabatsyagan. 'Di ba? Masubo lang pero balaan ko Ma'am Hazel that one day she will be able to understand kag makadto gyud siya sa imo kag mangin open siya
Sang iya nga nabatsyagan. Bata pa man siya, 4 years old. Hindi man ta mag-expect sa kung ano ang pwede naton nga dapat makita or expectations sa ila nga ma-feel in times of kung madulaan sila sang tawo nga gustong-gusto nila. Pero normally, kung may makita ka nga mga kabataan, like for example, mga kabataan nga early pa napatay lang mga ginikanan, so unaware gid sila katama, hindi pa nila maintindihan kung ano ang nagakalatabo. Wala pa sila idea nga hindi nagali nila na makita ang ina nga tawo nga ara dira nagatigda ang ara sa lungon, hindi pa na nila maintindihan. That is why nga kinahanglan gid Ma'am Hazel nga ara ikaw dira para lantawon siya, protektahan siya, kag obserbahan siya sa kung ano ang ginaubra niya, kag kung makita nimo kag mahalata nimo kung ano yung mga kinahanglanon, mahatag nimo nga daan. But on the other hand, Ma'am Hazel, pwede man nga siguro naga-play acting lang si Vanna, 'di ba? Para kunwari hindi mo makita nga nasubuan siya, 'di ba? Ano gidya, dapat gidya nga tagaan mo gidya atensyon ang iya nga mga actions, ang ginapakita niya, kag kung ano gid ang ara sa sulod niya nga nabatsyagan sa iya tagipusoon. Pero kung ano man or sino man ato nga kaistorya niya or wala man or iya lang to, the fact still remains that magapabilin si Papa mo sa inyo tagipusoon, especially kay Vanna. She will always remember ang mga adlaw nga paupod niya si Papa mo, si Daddy niya Mel, nga nagpasad siya sa iya. Kag intay man, mabaton man na ninyo kag niya, magdako-dako na siya, mahibaluan niya na kung ano natabo, maintindihan niya na gyud. Kag i-remind mo lang siya permi nga palangga mo siya, nga bisan hindi nyo na physically nga makakita imo papa or si Vanna hindi niya na physically makita si Daddy niya Mel, ara lang siya da. He will be watching over you. Magalantaw gid siya kag magaubay sa inyo. Kag sa katapusan, Ma'am Hazel, ang ako nga condolences kag prayers sa imo. Kag dani tagaan kapag gid sang kabakod. I hope nga imo mga kabataan na mo ang imo mga mangin kabakod kag inspirasyon para sa pag-atubang mo pagyud sa mga future challenges sa inyo nga kabuhi. Kung paano nimo nga masustentuhan ang imo nga kabataan, ang inyo nga family. Diba? Condolences gid Ma'am Hazel, kay ako balaan ko gid kung ano ang pamatsyagan madulaan sang isa ka amay. Gapasalamat gid ko nga ginpili mo nga mag-share sang sini nga experiences. Actually, sang Monday nakaistorya na kami or nakatalakay naman kami sa ginatawag nga kamatayon. O ano bala ang makuha natin nga leksyon sa ginatawag nga kamatayon or facing death. Kag subong naman another na naman nga lesson from something like ginabayaan kita or may mga tao nga kinahanglan maglakat nga mauna sa aton or ano ang matabo sa aton, what will happen to us and what are we going to feel, kag paano naton ina siya batunon, kag paano kita makapadayon sa aton nga kabuhi. Again, madamo gid nga salamat Ma'am Hazel. Oras natin mga kaalagad, it's 4 minutes after 3 in the afternoon. Magabalik kita mga kaalagad after 3 o'clock prayer.
each day at 3 o'clock in the afternoon. The Philippines pauses for a brief moment of prayer for peace and forgiveness of sins. 3 o'clock in the afternoon is the hour of great mercy. At this time, our Lord Jesus Christ died on the cross and redeemed the world. Let us now get our prayer leaflets ready so we may pray all together the 3 o'clock prayer. Let us pray. You died, Jesus, that the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Amen. Jesus, King of mercy, we trust in you. We have just as one nation started. What the world needs now is love, sweet love. It's the only thing that there's just too little of. What the world needs now is love, sweet. Mga kaalagat, you're tuning in to 88.1 Kader FM. Kaga sa Dear Life program with DJ Al. Lord, we don't need Oras natin, it's 7 minutes after 3 in the afternoon, mga kaalagad. a hillside. Kaga, nabatian na ninyo mga kaalagad ang matahom nga istorya sa ating nature center subong nga hapon. Kaga mo man mga kaalagad kung may ara ka mo nga mga istorya, eksperyensya, mga kasaysayan What sa the inyo nga kabuhi nga hindi nyo gid malipatan or nagpalipay sa inyo or nakuhaan ninyo sa madamo nga leksyon. thing Feel free mga kaalagad nga ipadala ina sa atin nga mobile phone number nga 0907-621-6650. Sa atin nga email capisearchdiocesansac@gmail.com. some Subong man sa atin nga Facebook nga Capiz Archdiocese sa Facebook account. another meadow there Kag mga kaalagad, mahimo nyo malantaw ang Dear Life sa aton nga Facebook, Kasak official Facebook page nga Kasak, C-A-S-A-C. Every 2 to 3 in the afternoon, may live streaming kita mga kaalagad. Monday, Wednesday, kag Friday. now is love Nagsubong man mahimo nyo malantaw sa aton nga YouTube channel. that there's just too little of. Kag sa radyo, syempre, ang 88.1 Kader FM. Alas 2, tugtog alas 3, mga kaalagad. Monday, Wednesday, Friday. O, di ba paulit-ulit ang mga kaalagad? Pero, tani, maka-send ka mo mga kaalagad sa inyong mga istorya. Hindi ka mga duwa-duwa kay ang panumduman nga makapa-inspire ka sa isa ka tao sa isa ka adlaw. Or duwa or tatlo ka tao sa isa ka adlaw. Oh, Isa na ka-fulfilling mga kaalagad nga pamatsyagan. love, Gani, magpadala na kamo sa inyo nga mga sulat. world needs now is love, sweet love. And continue to inspire individuals each day. Continue to touch lives each day, mga kaalagad. Love, sweet love. Anyways, kinatamyo ginato natin mga kaalagad sa atin nga Facebook page or sa aton nga Facebook live streaming. Nga nag-like, nag-love, nag-hug. Charot, hug man ni tawagan ni Smiley.
Oo, nag-effort ba lang mag-like sa atin nga live streaming subong? Si Ma'am Becky Lana. It's the only thing. Si Ma'am or Sir Bibit Bibit. Jingjing Campus. Julina Silva Villegas kag Celeste Berry. Maraming salamat sa inyo nga pagpamati mga kaalagad. Sa inyo nga paglantaw. At sa pagpahulam ninyo sa isa ninyo ka-oras diri sa aton nga programa. Kag mga kaalagad, sa gihapon ang Capiz Archdiocese and Social Action Center is open for donation mga kaalagad. Wala magyapon kita gauntat nga mag-appeal para sa mga donasyon para sa aton nga mga kauturan sa Luzon nga naapektuhan sang sunod-sunod nga bagyo, ang Rolly, ang Tonyo, ang Ulysses. Subong man natin mga kaalagad nga nagsubmerge ang ilang nga mga kabalayan sa baha, sa tubig nga tagas-tagas ng mga level. Mga kaalagad sa gihapon, nagapadayon kami nga magbatan sa inyo ang mga donasyon diri sa Kasak Office sa Lawaan, sa Archbishop Residence Compound. So, kung hindi nyo kaya magkadiri sa Roas mga kaalagad, pwede gid ka mo kahatag sa inyong mga donasyon sa inyong mga parokya, sa inyong mga mission station dira. Pag sila na bahala nga mag-forward diri. Sa Chancery, pwede man ka mo ka-forward sa inyong mga donasyon mga kaalagad. Kaya gamay man na or dako makabulig na sa aton nga mga kauturan dito na naapektuhan sang bagyo. The world needs now is love, sweet love. Kag subong man hindi gid ninyo iuntat mga kaalagad nga i-include sila sa inyong mga prayers. Needs now is love, sweet. Okay, dako gyud nga bagay aside from we can assist them financially. Ining prayer wala ini sa may ginapangayong akwarta or bisan ano, inyo lang gid nga tagipusuon. Sincere prayer mga kaalagad. It's enough to Kung magpangamuyo ka mo dira nga tani nga mag-increase ang inyong income. Tani include nyo man sila nga tani nga may mga tao man nga padayon nga magbulig kag maka-recover sila nga daan. Kaya kita man sa ito mga kaalagad, nabatsyagan man na natin ang ilang nga nabatsyagan. And when you feel what they feel, sweet love. may ara kita nga urge nga may ara kita nga urge nga buligan sila in any way that we can. Now is love, sweet. Kag may prayer na, may bulig pa financially. Matuod-tuod kina siya nga paghigugma. Everyone. Magid nga salamat sa tanan man nga nagpalabot na sa ilang nga bulig. Kabay pang mag-double ang mga blessings niya sa inyong nga kabuhi. Kagabay pang ma-inspire man kamo sa inyong nga pagbulig. Agod nga next time, kung may ara na naman nga kinahanglan, makabulig ka mo liwat mga kaalagad. Madamagit nga salamat sa inyong nga tagipusuon, mabinalawanon nga tagipusuon. Golden Heart. Need a little love. Oh, we need love. Alright mga kaalagad, diri na lang ako hasta. Magkilitaan na naman kita sa Friday. The same time, the same station mga kaalagad. Kaghalong gid ka mo perme. Masunod sini among COVID-19 special coverage, tutok lang mga kaalagad. Sweet love. Agad nga ma-inform kita sa mga social issues. Mapukaw ang ating social awareness mga kaalagad. Needs now. Agad may baluan naton kung ano ang nagakalatabo na sa aton nga probinsya, sa aton nga pungsod, kag sa iban pagid nga bahin sang kalibutan mga kaalagad. Makabati man kita sa mga weather update. Gani, tutok lang mga kaalagad. Madaming salamat sa inyong mga oras.
See you on Friday. Kaga, always ninyo tandaan mga kaalagad, wherever you go, radiate only love, only light, only healing. Ini ang inyong DJ Au, sincerely yours. What the world needs now is love. What the world needs now is love, sweet love. It's the only thing that there's just too little of. Masakit, masubo, masadya, mabudlay. Mga naagyan nga nagatudlo sa matutud nga kahulugan sang kabuhi.